Mga kapuso, 40 anyos nga amay na lumos sa floodway sa barangay Bitoon, Jaro. Ginapahayag ining ginbiring. Si Kim Salinas nakatuto. Gintuyo pangapukawan sang 16 anyos sa subang nga bata. Ang mamugnaw na nga lawas ang 40 anyos sini nga amay nga si Ronaldo Pataho Jr. matapos sini ang narecover sa search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard pasado alas 9 kainas ang aga. Si Ronaldo ang nalumos sa floodway sakop sa Bitoon, Jaro kahapon. Daw hindi mabaton sa anak ang kamatayon sa amay nga ginakabig sini nga mapisan kag mabuot. Ginay tanan para sa amon bala. Maski kapoy na siya, responsable na siya, maski do suko na gid sa nga suko bala galain niya matiyag mo bala na sa Japon. Suno kay Razel, pasado las 5 sang hapon sang naglakat ang amay kag duha ka manghod agud magpangisda. Pasado las 7 sang gabi, nakabati ang iya mga manghod sang singgit kag diri na sila nang ayo sang bulig. Apang aga na sa nakareport ang pamilya sa kapulisan. Base sa investigasyon sang Jaro Police, posible ginbiring ang biktima bangod na recover ang iya bangkay sa lugar kung saan man ini nagapamukot. May possibility nga na piring ini siya. No, kaya actually wala ini siya gani kalin sa ginbuksukan niya sang iyang lambo kaya pang lambo ni siya sang lambat. Palaligban sa karon sa utod sa biktima kung paano buhion ang nabilin nga pito sini kakabataan. Kung naluoy ko sa kabataan, kay paano na lang kay wala na sa papa nila, si mama nila wala obra. Eskwela pa tanan. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.